Sa Monsu sa ato na sining mga kauturan kaya base magdadala sa mga pagbaha sa mga manubo nga mga lugar. Samtang ginaremind nato na saliwat nato na sining mga entry senders nga mag hulog sa inyong entry sa Tubdob alas 12 buwas sa Udo. Alas 12 buwas sa Udo para sa ato na sining promo sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bomba Radio and Star FM. Ang draw pati gayon noon alas 2 buwas sa hapon sa Baylo nga alas 3 sa hapon. Gani, good luck sa ato na sinintana ng mga entry senders kay dalagkong mga papremyo aga nagahulata sa ato na sining mga taga-daog. Sa balitan nasyonal, President Ferdinand Bongbong Marcos sa magalupad padulong sa New York sa Setyembre 18 para nga magatambong sa United Nations General Assembly. Opisyal sang DepEd kag anay head sang Procurement Service sang Department of Budget and Management nagsumpakilay angot diri sa Memorandum of Agreement para sa pagbakal sa mga laptop sa mga manunodlo. Commission on Elections parayon sa gyapon nga nagapreparar para sa barangay NSK election sa Disyembre 5. Apisar pang aprobado na sa second reading sa Kamara ang hagna nga mag-isol na naman sa eleksyon sa barangay. Comelec Banwa, all systems go na para sa Maguindanao plebiscite buwas sa adlaw sang Sabado. Sa balita international, mga opisyal sang United Kingdom kalakip man sa mga nagtindog sa kilid sang lungon ni Queen Elizabeth II dito sa may Westminster Hall. Ini sila mga miyembro sang Royal Company of Archers nga nagserbe bilang bodyguard sang monarch sa Scotland. Sige, giban pa ang mga impormasyon na mga balita nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 11 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Kadamo na sa mga nag-share sa ilang eksperyensya nga wagid sang negatibong feedback bato kadre sa mga modernized jeepney or technically this is small urban bus. Kaya tikon na paminsaron na tagid hindi man gid sila jeep mo kundi nga gamay nga bus. Gamay nga bus nga masakyan it's either sa mga loop panibala o kon mga ruta alihis Central Market Loop, Bata Libertad Loop and iban na pang mga ruta bata so far mo ni mga nagabiyahe kado less than 50 units pa man lang ini sila diri sa ato na sa may syudad sang Bacolod. Bilang kabahin sang modernization na program, Public Utility Vehicle Modernization Program nga ginapatuman na sang ato ng gobyerno. So ang iba na gani bisan mataas ang 2 pesos ang pamasahe kung nagsakaya ka sa sining small urban bus or modernized jeepney. Kaya mo man sa gyapon na ginapili nila kay diri sa minibus or modernized jeepney ang plete, ang minimum fare is 13 pesos. Sa Baylo, nga 11 pesos kung magsaka ikaw sa mga dumaan nga mga jeep. O kung sa traditional nga jeepney, nga taga 11 pesos. However, ang iban nagasiling nga hindi man mabayran sa nga 2 pesos ang comfortable nga mahatag sa nga modernized jeepney. So, okay na okay gid. Magluwas sabi nga nami ibala sa imo nga pagplastar, imo nga pagpungko inang kumbaga kung sa mga balaya-bala high ceiling ang modernized jeepney kay kung medyo damo na ganing pasahero dari Banwa kagway sang bakante na balang pulungkuan pwede gid ang mga standing nga mga passengers. So mas mataas siya. Okay, sang dati may mga jeep pa balang
inang mga silang unagid nga napasad, inang do ginatuson mo na siya bala. So may air conditioning banwa ang ining kwan mayara sang aircon, syempre ti matugnaw diri sa may modernized jeepney. Inabalang ko medyo kapoy kanalin sa trabaho, do medyo mabuhin na nagawang yung mga stress sa pag-commute. Kagamo na giman ni ginapatumba na sang ato ng gobyerno banwa abo nang ginaingganyo gid ang mga transport groups nga kon na pwede makahimo na sila, makatingob na sila, makonsolidate abi sila dara, makatukod sang kooperatiba para nga mayara sang ikasarang maka-available dira sang loan sa bangko para nga magabakal sining modernized jeepney nga amo ni ang ginapahanugutan na ya sang ato ng gobyerno. Timaya pila na ka mga ginahawardan, ginhatagan na sang ruta sang Land Transportation Office as stated kahapon na by Land Transportation Office Region 6 spokesperson Attorney Salvador Altura. May mga gin-awardan na silang mga ruta dre sa may syudad sang Bacolod tay kado ginabiding ini siya mo. And then 6 months after nga award sa ila ang kontrata or ang ining ruta rather maka-deliver na dapat sila. 25% sang required number of units para sa amon na nga ruta. For example, ang Bata Libertad Loop kinahanglan na bidra sa isa ka 14 ka mga units. So after 6 months, mayara na dapat sa mga nagabiyahe diri nga 25 ka unit. And then after 9 months, so makompleto na nila hasta nasa sulod sang isa ka tuig, makompleto na gid ang ining 100 the required number sang units sa amon ang loop ang nakuha sang kooperatiba. Ini gani bentahan ni actually para sa mga driver because ang ila na dring sweldo is minimum wage kada adlaw. Regardless na iya kung jutay ang pasahero o kung jutay ang income o nagsaka abi ang presyo sa produktong petrolyo, so amo ginaya ang ilang batonon. For example, diri sa aton sa Wason Visayas, ang minimum wage is 450 pesos. Mayra pa sila sang overtime pay. Ang ilang biyahe alas 6 sa aga, tubdob alas 9 sa gabi. So, kung okay gidang number sa mga pasahero, ilabi na dugay-dugay, meron kita festival diri kadamo sa mga magalagaw ka mga turista. However, tinalik na ng adlaw to na may ragid niya sa isa ka driver nga nagpangaway dira sa Alihis. Na videohan sa isa ka pasahero kay kuno nagpundo siya sa likod sang POJ pero ang pasahero dito sa modernized jeepney nagsakay. Nga para ya sa driver sang dumaan nga jeep, sila tingin na punduhan na kung nagani, why gid sila nagsakay sa akon. O ati po pwede pa na, o kamo da, direct kamo sakay. Ano ni sa mga kotor na to, ano ni pilitay, why kami yan sang kailwayan yang magapili kung saan kami masakay. Agabaylo abi sang comfort sa amo na samtang nga nagbiyahe. Ano giman balang kinamatarong sa mga pasahero kag ang responsibilidad sang isa ka driver sang public utility vehicle. Yara sa piya ka linya si Attorney Renisito Novero, isa sa mga konsel na tondre sa maya syudad sang Bacolod. Attorney, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. May aga, Bombo Erlin. May aga sa Philippine Management and Staff sang Bombo Radio. At sa aton mga palangga at nagpalamati na yung aga sa inyo tanan. Tinalikda na nga adlaw, sir, na nag-viral ning video sang isa ka driver bala sang traditional jeep. Kay ang pasahero nagsakay sa modernized jeepney nga mas una siya kuno ginparahan niya na.
tingin na panaog niya tong mga pasahero nga nagsakay sa modernized jeepney kay dapat dito sa ila. Tingin mapili sang driver sang modernized jeepney kundi masakay ang mga pasahero dito gid sa laya sa sining the aircon. Ano giman kinamatarong sa mga pasahero, attorney? Well, ang mga pasahero may diretsyo mag-decision kung masakay sila sa isa kasakyan o kung hindi. May diretsyo man sila sa pagpili kung anong ilang sasakyan. Pala, taxi, jeepney, Grab, kag kung public utility vehicle nga mga jeepney for example, makapili sila kung din sila masakay sa may air condition sasakyan o kung wala. Ila na diretsyo, wala sa may makapilit sinadaida. Pero ang driver, pag sakay sa pasahero sa iya na ang salakyan, immediately sa idalom sa atong kasuguan, may ara na sila obligasyon nga ginatawag naton extraordinary diligence. May lain man nga sa isang diligence nga mas lubo-lubo dira mo na ang ginatawag diligence of a good father of the family. Pero ang iya sa public utility vehicle nga driver, ang iya sina nga diligence o kung ang paghalong kina-require sang kasubuan nga mangin extraordinary. Amo na nga kung nagasaka pa lang ang pasahero, dapat hindi anay magpagihos ang salakyan o kung nagapanaog pa lang ang pasahero, hindi anay magpagiho ang salakyan agos nga wala sing may aksidente nga matabo. Kay kung makatipalo, mahulog, kag kung ano ang matabo sa pasahero, ang presumption ng liability pabor sa pasahero kontra sa driver o kon sa public utility vehicle owner. Oho. Kag kinamatarong taina, this is part of our right and liberty naton to travel. Correct. Ang aton niya yung diretsyo sa pag-travel, sa pagpanglakaton, constitutional na nga diretsyo. May ginatawag na ang freedom of locomotion. Ang loco, silingon self, no? Ang motion, ang paggiho, ang paggulag, ang pag-transfer ng imo kagalingon, kung kaili mo luyag magkanto. So, imo na sa diretsyo sa aton katubuan. In fact, sa idalom mismo sa aton constitution. In addition to the fact that is part of our inherent human right to travel. Okay. So, wala siya may makapugong sa imo normally kung malakat ikaw, kung masakay ikaw, kag kung ano ang imo sakyan, imo na diretsyo sa pagpili. Oho. Ti sir, kung paro abis ning sa natabo, kung piliton kaya bisang driver to sa piyak nga didto kaya masakay. Kung ginpunduhan siya, kaya gina-imbitar siya nga dira sa masakay, imbitasyon lang na. Hindi na iya siling obligasyon sa isa ka pasahero nga ginpunduhan siya, masakay sa gilayon siya nagpundo sa iya. Kaya for example, pari man na di bala sa Manila, kunwari ka di, may hearing to di mo. Masakay ikaw sa taxi, may agpundo sa imo nga taxi, medyo ka duda ka. Kung di ka magsakay dati, diretso mo na iya nga hindi ka magsakay, isan pa nagpundo sa imo tubangan. O kung may mga jeepney nga nagapundo sa imo tubangan, ginahulat sa git, kaya nagatabok ikaw sa dalan. Isang pagtabok mo sa dalan, diretso mo man na kung masakay ikaw sa nagahulat nga salakyan o kung hindi. Galing kung kayo sa iba, nagasakay na lang pangod sa ilang pahuya, na ginulat sila. Correct. Wala sila, hindi sila magsakay. Ila na lang na yung sense of decency. Oo. May rabi sir nga nagatabok ka pala nga wala, ginahulat ka na sang jeep dito sa piyak nga side sang dalan. Oo. Kaya itiya mo na ang pangabuhi sa driver mo. Oo. Kaya pundo na da sila, tapos binagid kon red light, kundi mapundo na sila. Manugtabok ang mga pasahero. Ginahulat gina nila. Ang ilan na ang plete na sa isa ka pasahero, tama na nakasignifikante sa ila mo. So, maintindihan mo na. Kaginitan na subong nga mga itabo sa development sa syudad, may mga modernized na mga salakyan.
Ako mismo nag-aporsi ako nga may mga problema gid man nga matuhaw. Damo sinisiguro nga mga drivers naton kag mga public utility operator, vehicle operators na maapektuhan gid. Correct. Kag madulaan trabaho. Amo na nga ang aton gobyerno dapat maminsar kung ano naman ang posible nga mabulig nila sa mga drivers at mga public utility vehicle operators na madulaan sila nga trabaho o negosyo. Oo. May mga driver, sir, nga nag-kumwad ako na kaysa ganin do ginalambatan ni nila bala mga modernized sa jeepney because para sa ila this is unfair kag dapat hindi din sila yung magbiyahe. But anong paglantaw ni mo dire, this is fair competition kay nga amo na gid niya ang gina-require sang gobyerno naton eh. Well, iyan na lehitimong operasyon nga ginatugutan sang aton kasubuan. So kung gintugutan sang aton kasubuan, lehitimo na siya kag hindi dapat naton pagtunggan. Hindi naton dapat pagkaugtan. Galing kay natural lang na actually kung Berlin, may epekto gina sa ila sentimiento, sa ila psychology. Kay kung ikaw man labi mismo driver, madulaan ka pangabuyan, anong ipakaon mo sa imo panimalay? Ikaw nga public utility vehicle operator, kung ano mo man lang ng negosyo mo, madula pa na ng negosyo, anong ipakaon mo sa imo mga kabataan, sa imo miyembro sa panimalay, anong igasto mo sa ila pag-eskwela, sa ila bulong, and so forth and so on, di ba la? Amo na nga ako yan, nagasiling, while this is a legitimate business allowed by the government, kabalo na dapat ang gobyerno maporsi na nila ang epekto sina nga sa isang modernization. So, di dapat, pangitaan nila naman sa pamaagi na makahatag sila nagkaigo nga assistance sa maapektuhan ng mga public utility vehicle operators and drivers. Galing, sir, actually pila na ni katuig bala ang padala sa yadre kahit nagpangayo sila nga may extension sa nag-COVID-19 na pandemic why man to gyapon ang gina-implementar. So maybe may gid sang bastante nga time no ang ginatag ang gobyerno naton para maka-consolidate sila dira, makatukod sila sang kooperatiba para maka-operate sang modernized jeepney. Correct kada actually, Bombo Erlin. Correct ka gida, gaugyong ko sa imo na nga opinion kag pananawan. Ang akon nga ni isa man ka-observasyon kay daw karakter na gid bala naton nga mga tao o kung kita nga mga Pilipinon nga kung hindi ka kuno malukpan hindi ka maghulag. Di kita gaana na sila simpo mag-formulate ng ilang cooperative. Kaya nga cooperative, ang mag-decider kung ano nga dahil sa modernized na vehicle ang ilagamiton. Man, kung hindi, ang ginatanlaw lang sa gobyerno, tani mo, Berlin, hindi bala matabo nga may monopoliya sa transportation industry. Amo na nga ginhimo nila by way of cooperative. Kaya ang prinsipyo sa cooperative of Berlin, kung ikaw isa ka miyembro, ang imo boto da pareho man sa istanan ng mga miyembro, wala sing labaw bala. Agdason, contribution ni depende sa inyo da ang mga contribution, kabalo ka naman sa kooperatiba. The more you contribute, of course, the more you gain. Makautang ka damo ka man dividindo. Yes. Amo na. So, I don't know kung ano giba ng rason. Posible nga mga rason is ekonomiya. Basi wala man sila kwarta nga itipon. Kalabi na gid ng pandemic. Wala man sila sing income. Posible basi wala man sila una-una nga mag-amugid ni ka determinado ang gobyerno. Kasi ang iba nga mga miyembro sa atong sosyedad nga kapable mag-put-up sa kooperatiba for modernized motor vehicle, public to be used as public utility vehicles. Kag base abot ko na pa nang una sa iban. So hindi mo man mapasol di ang gobyerno. Amo na nga nagambal ko nga wala na lang tabagsunay. Tanawon ta lang gid ang aktualidad sa pangabuhi. Kag kung ano ang mabulig sa gobyerno sa mga maapektuhan sining na programa. Kay maayo ning nga programa ang pag-modernize sa aton mga public utility vehicles. In fact, sakripisyo man ni actually Berlin kung mo tanawon. For example, pag sila bala na ang modernized public utility vehicle na ginagamit natin sa Bacolod,
akong pagitindi daw mga sobra na milyon no. Yes. Oo. O, pila man lang Inutang nila ni makasakay sir da. sa bangko. O, inutang na. Oo. Sila man lang makasakay da. May konduktor, may driver, ginasweldohan na sila. Di sa income sila sa kada adlaw, sila makasarang manayan na pagbayad sa driver, Oo. sa konduktor, kag sa balayran nga utang. Fix Then, niya, sir, after ang some- fix niya, sir, ang ilang nga sweldo mo sang konduktor kag Oo. sang driver nga bisan gamay na yung income may 450 gid sila yung nga sweldo plus That's overtime. right. Oo, ang ikaw nga operator kayan makatipon sa enough money nga luwas mag-ara ka na employee actually Bombo Erlin, damo na ng mga legal nga obligasyon ma-attach na mo labor, SSS, Correct. PhilHealth. PhilHealth, tanan. Dugang na nga gasto. Kung mo tanawon, isa man ini ka sakripisyo, at the same time, dako nga spekulasyon sang adventure ekonomiya sa mga public operator, public utility vehicle operators nga nangin kooperatiba. Mhm. So, kooperahan lang ni tanan-tanan so that everybody gains. Ang naga-suffer losses o kung naapektuhan sini matagaan nagataigo nga assistance, amo na ang ako niya nga suggestion. Kaya hindi kita pwede nga magbalik kita sa mga na mga sa una at balang nga gawi nga daw sinumaanag eh. Oo. Kasi wala ni Nagamoderno na, sir mo. Global tendency ni sa kag ang iya sini nga direction tourist attraction ni. Oo. Sa iban Tourist actually, sir, attraction nga mga ito na. country, sa muna ning ginagamit mo. Oo. Kag bahay ni siya sa pag-improve sa aton industriya sa turismo. Oo. So, operahan na nagit lang ni tanan-tanan. Ayon tanan lang kung mahimo ang gobyerno naton, lokal kag nasyonal, Mhm. na makahatag sa negatibo nga bulig sa maapektuhan sining industriya. Hindi abi, sir, pwedeng kita nga mga tao ang sundon sang gobyerno. Well, ang gobyerno kung kaisa masunod gid man sa tao, no? Oo. Kung ano ang ginahinyo sa tao, pero hindi man lang tanan nga hinyo sa mga pumuluyo daw karasonabli sa tanan nga pinion. Oo. So that ang gobyerno naton may ginatawag na balancing psychology. Mo na nga nag-observe kita sa prinsipyo nga rule of majority kag the welfare of the greatest number of people. Oo. May mga tao ginaiapirmi nga mareklamo. But Yes. may ara gid a greater number of the population nga kinanglanon nimo atagan sa nagataigo nga pagtamod kag action wala sa payan nga may maapektuhan sini nga a lesser number of people. Oo. Kaya hindi mo man na ma-expectar nga ang tanan ma-please nimo, ang Oo. tanan mabenepisyohan, may maapektuhan gid na. But then at least makapahagan-hagan ng tani ang epekto basta mapakita kag mapabatyag sa gobyerno nga ginaatagan nila nagataigo nga assistance ang tanan nga posible maapektuhan adversely sa modernization sa aton transportation. So, ang final address, sir, nga abiso naton, panugyan, respetuhanay na lang. Kung arad rang modernized jeepney, may nagsakaya sa ila, okay. Kung may nagsakaya sa imo nga traditional jeepney, okay. Why na damo ang gamo? Isang natawag lang live and let live. Hindi isang sini ni James Bond nga live and let die. Live and let live. Respetuhan ay ikawantaan ka mo kay kung may gamo nga matuga bangon sa imo kainit o kung ano nga sentimiento, nagadugang komplikasyon kag nagadugang problema. With this, Councilor Attorney Renisito Novero, sir, thank you so much sa time ni mo diri sa Bamaradyo Bacolod sa liwat mayong aga. Ay nga ga, Bobo Erlin and God bless. Maraming salamat kay Attorney Renisito Novero. Parang matagana kita banwa kay nagligada nga adlaw ato ano ganin subong Biyernes, Huwebes kapon isang Miyerkules. Sa Miyerkules ginafiestahan yang video. Mera patada no bombo ton ko ganito. Ang POJ driver blang nga nangaway sa alihis. Kay inaintindihan na tagid. Naintindihan ginaton ang balatyagon sang driver sang isa ka traditional jeepney nga para sa iya nagitutani ang pasahero
o galing kay naintindihan taman ang side sang isa ka pasahero. Actually, sang I think Monday or Tuesday to, unang adlaw gito bala, Monday. Monday, una gito bala nga pagbiyahe sa modernized jeepney. Personal kita nga nagsakay sa modernized jeepney with Bombo Gracelyn Nabaton and Bombo Gloria Faith El Shario. Nagkuana kami, nagja-joyride kami para nga ma-experiensyahan tagid bala kung ano gid dyan nagasakay sa modernized jeepney. So kita mismo makahambal nga kanami gid man ya. Inang duhayahay bala sang imo nga pagbiyahe. Mahumot sa sulod sang bus, air conditioned, syempre mabugnaw. Do ma-amaze ka bala sa mga features sa sulod, may dashcam, may camera pagid bala sa kabugosan sang bus. So kita na siya, gina-record kung ano ang nagakatabo sa sulod. So meaning, kung mayara sang snatcher dara, mayara sang malain nga elemento sa aton nga sosyedad, makita na dira that is recorded sa camera sa sulod sang modernized jeepney. Mayara sang orasan, kung empty mo cellphone, wala ka relo, makaibalo ka kung ano oras. May petsa, kung nalipatan mong petsa, subong, hadlaw, lantaw ka lang na dira kay naga-kambyo-kambyo ng sa daw LED nilablang nga display. And then, mayara sang temperature for the day. For example, pagsakay namon to, hapon na to actually 26 degrees Celsius ang temperature diri sa Bacolod. Baluan mo, ay sus tingala man naton nga ka paang mangyapon. Bisan man og alas 6 na. Kay 26 degrees Celsius gali ang temperatura. Kung daw masako abing konduktor, dason ang driver, layo abe, ato ka dito ya sa medyo buli-buli sang bus, kagusto mo manaog, may ara dara sang button nga pula na siya, may ngalan dara nga stop, kung manaog ka na, tumukon mo na siya nga button. Sa ibabaw na siya sa uluhan mo bala, may tumukon ka na dara, mapaybalo na dito sa driver nga manaog, may mayara sa pasahero nga manaog. So mapundo. Amo na siya ang mga features sa sulod sang modernized jeepney. Kag syempre mayara sang konduktor, ang mga konduktor in fairness sa mga operator nga ni Subongo, ka-polite sa ila, mayong gabi, mayong hapon sa mga pasahero, pagpanaog sang pasahero, nagapasalamat. So, amo na kagamay nga mga bagay pero hindi na siya malipatan sa mga pasahero nga masiling ka masakay lang kuya permi sa modernized jeepney. Kay why na bala damo yang mga binaisay na dara kay nakabutang ginadaan minimum fare 13 pesos. Ginapakita ni naton subong sa inyo sa Facebook live naton kung ano ang mga features sa sulod sang modernized jeepney. Pwede ninyo malantaw para sa mga kotoran naton nga nagatuto ka sa radyo sa 630 kHz. So, pagpanaog mo mahambal ka ganyan ka namin sa modernized jeepney, no? Masili nga doon, aralo ko sa South Korea, aralo ko sa Hong Kong, o sa iban pagin ka mga countries, balang nga mo nagin man yan nag-ooperate. So, maintindihan gin nato ng side isang pasahero, kung nga nga kadamo na subong sa mga nagapili, nga bisan mas mahal ang minimum fare sang 2 pesos, kung ikumparar sa traditional jeepney nga 11 pesos, mas ginapili gyapon nila. Kaya ang rason man niya sang iban, hindi mabaydan sang 2. Ang comfort, ang akon nga nabatsyagan sa nagsakay ako. Kado kalain gadya bala sang experience mo. Plus bagid ko may mga turista nga mag-aabot rin sa aton, ang ilang feedback is okay gid ang pagbiyahe. Kita din naton sila malipod manigar ang signature na kumbaga daw trademark ng Balasang Pungsod, Pilipinas, ang public utility jeepney. In fact, naiban ganing mga international vlogger kag mga kilalaman na bala na kung magkadto sila diri sa Pilipinas, gusto gin nila ma-experience ang feeling nga nagasakay sa jeep. Iba na ganin dira ga drive pa ko na abi para sa income sang mga vlog nila.
Tinagligad nga adlaw may raya sa nga POJ driver nga nangaway dira sa Alihis. Yung perte gito yung iya man nga sumbat sa driver sa nga modernized jeepney. Kagi na papanaogan niya ang pasahero nga nagsakay sa modernized jeepney kay silang niya ako na ding nauna nga dito kapaya nagsakay. Aba na ginapaintindi naton sa tanan, sa aton sa mga listeners sa mga viewers sa naton, mayara kita sang kinamatarong sa idalom sang aton nga konstitusyon una sa tanan, mayara kita kinamatarong nga magbiyahe, magluwas lang kon pamahog ina sa national security. Sa idalom sang aton nga Bill of Rights, mayara kita kinamatarong nga magkadto kon sa diin naton gusto. Magluwas lang ya kung may kaso ka, may mga whole departure order, batok sa mga ginkasuhan o kung sa mga ginadagdagan sang HDO, sang Bureau of Immigration. Na hindi ka pwede makabiyahe sa luwasang pungsod, dire ka lang. And at the same time, kinamatarong mo nga pasahero kung sa diin ikaw masakay. Kung ikaw naman driver sang public utility vehicle, ang imo na dira responsibilidad. Responsibilidad nimo nga pasakyon ang pasahero, magluwas lang gid ya kung daw nagaduda ka binadra sa mga tricycle, sa mga taxi. For example, gabi na daw may suspetsyoso nga tawo, hindi niya pagpasakyon, niya pagparahan na dira. Ati para man na sa imo yung depensa sa kaugalingon mo. Ti hindi kita mapilit kung sa rin kita masakay. Amo na sa mga traditional jeepney drivers, respetuhanay na lang kita parang malikawan ang gamo. Sang nagligad nga nagsugod ning pagabiyahe sang modernized jeepney, amo na ang reklamo. In fact, pagsakay na monton sa modernized jeepney, mayara sang pasahe sang jeep, daw kabalo na gid siya balang mayara modernized jeepney, hindi magpahigad. Hindi magpahigad kaya siguro balabagan niya man ang isa nga makalabay. Di ko magamo kita hindi kita makatutok sa pagbiyahe. Siguro bansig paningkaras na lang. Total fair competition manigyapon kag amo na ni ang gina-require sa aton nga gobyerno. Basi kon makatukod nagiman kamo sang kooperatiba sa bulig sa aton sining gobyerno through the Land Transportation Office nga makatukod sang cooperative, makautang dira sa bangko kabay pangahapos lang gid ya ang proseso kay kon panom dumuntagid na masarangan naman gani isang sini mga operator nga nagtilingob persa sila, nagutang sila sa Development Bank of the Philippines kag nagabakal sini nga modernized na jeepney. Ini abi pwedeng amintras tanto inang yara lang kita sa dinumaan. Sang una ang mga ginagamit naton na bala. Sang una tiga telepono gid kita. Bisan ano to kalayo o dito ko sa Metro Manila to, mangita gid telepono para makatawag. Subong nagagamit na kita cellphone. Nga ang cellphone nyo dara, ang iban pwede na gani mapilo-pilo, ang iban pwede na kanipis, ang iban na malapad, gawa, ang iban manipis, ang iban na mga amo na bala. So moderno na gid. In fact, pwede na kita makakommunicate sa aton nga himata sa bisan diin nga bahin sang kalibutan. Kay mayara na sang mga applications nga nagapahanugot sa aton nga maka-communicate bisan diin ka man. Basta may internet lang. So amon na ang kambyo na kuana sinin nag-advance na gid ang tanan eh. So kita bisan na kita bala, example lang gid isang una batian nyo lang kami sa radyo. Gapanumduma ka kung ano yung tsura niya sini, ano na niya na mga amo na bala. So, gana-imagine lang ninyo kung mga anchor sa nato na dre, subong makita na ninyo kami sa Facebook. Kag ang mga bakulod nun, mga negranse, nga ara sa luwasang pungsod, they are still updated kung ano nagakatabo because we keep on innovating. Nga sang una, tingog lang nga na yung batian ninyo. Pero subong,
kung ano ang actual nga nagakatabo, pero nabi may aksidente, may shooting, may nasapuan nga bangkay, makita ninyo real time ang feed naton. Because may nasang may kamera kita dire, nga muning mga armas kag bala sa aton nga mga reporters. So hindi ka lang nga sila ano itsura niya sila man di na dampi man na ano na yan ng babae, ano itsura sang babae nga ano na yan kadako, ano na kagamay, mga amo sila. So sa una gina-imagine ta lang, pero subong bisan nato kasalawan sang pungsod makakita kana kung anong nagakatabo diri. Pero nabi sa maskara, for example, mamaskara na kita sa bulan sang Oktubre. Kung sa una, imagine nyo lang kati parte ang pag-elaborate adra sa aton sa coverage team sa mga street and arena dance competition. Nag-ano na to, nagdupa-dupa na sila sa Mariposa, sa inang manok ni San Pedro, kung mga nado, mga kanta bala sa maskara. Ano na yan ang tsura nilang ano na sila subong ng mga formation na nila. Pero magmaskara nga ni, makita na ninyo live na dito sa Plaza, man ako na din man ang venue, because ginadescribe sa inyo sa angkor at the same time marang live feed na to sa video. So, dira na kita nga nag-innovate kita because hindi pwede nga mintras tanto mapabilin lang kita kung sa din kita. Pero man sa pagbangabuhi naton. O sa una pigado kita, amo na siling ni sa mga financial advisors sa bala. O sa una tingong pigado ikaw, pigado ang imong sunay ginikanan, may rason nga ti medyo pigado mga kabataan. But kung nag-eskwela ka na kag nakatrabaho ka na and then decision mo yan nga magbabilin kaya nga pigado, so imo na yang nga decision. Pero kung nagumuwada ka man, ti imo man na ya handom. Imo man na ya decision, kati hindi mintras sa tanto nga magapabilin lang kita. We're hoping ang ini mga apektado nga mga traditional jeepney drivers mabuligan na geda sa aton sa gobyerno kay kung isipon tagid ang ginatag sa inyo sa gobyerno nga ligwa kadugay na gidman kalawig na. In fact, 2020 panita na igapatuman, however, nag-pandemic, why na naman na tigayon, hasta nga nag-2021, nag-2022 na kita subong, so nga ang iban nga masarangan man yan nila. Sa mga transport group leaders sa bala, kindly help na lang sa inyo nga mga miyembro. Hindi pwedeng kamo man mismo na dara mag-advise sa ilang, hindi kita nayagyapon, hindi kita magsunod, hindi pwedeng ang gobyerno masunod sa inyo. Kamo nga mga apektado dari nga sektor o kung bisan ano kamandira nga sektor, comply gid kita ya. Sunod lang kita sa ginamando sa ato na gobyerno. For example, bala ng classic example, ang hindi ka pwede ka-drive kung wala kaya driver's license. Hindi ka mag-drive kung wala ka lisensya. Kaya ang pag-drive nimo, that is not your right. That is a privilege. Pribilehiyo lang ang pag-drive. Hindi pwede nga may salakyan ko, may kasarang ko, may pwede ka na makadrive. No, that is wrong ha, wrong. Ina nga pagpati. Nga bisan wala ka lisensya, pasimpalad ka man gyapon nga mag-drive. Kung makabunggo ka to gani karon pailayo lang, dira kagid madakpan, remalaso kagid. Hindi pwedeng panumdumon ta lang ya permi, ako niya kinamatarong. Hindi naman kinamatarong mo mag-drive kung wala ka lisensya. So, pribilehiyo lang na para sa aton, kung may salakyan ka, kwa ka gidanay lisensya antes ka mag-drive. Kaya mo nang gina-require sa aton nga layi, amo na gina-require sa aton na gobyerno. Same man rin sa modernization program. So, sa mga transport group leaders, kindly bulig dalaga sa inyo nga mga upod, hindi nga kamo pa mismo gapulyot sang ilang nga paminsarong, hindi gigita niya mag-comply, o te paano na bikaroon magabot ang time nga way na may masakay kay kadamo na sang mga modernized jeepney. So, kung mabuligan dra sa ngaton nga syudad, ang ini mga apektado nga mga sektor, mas samayugid para nga ang mga apektado nga ni at least bisan na paano may pabiyan-piyan na sa ilang pierde. Kay maabot gid nga time nga iga-implementar na gid ini siya full swing. In full swing na gid ang implementasyon sang jeepney modernization program.
48 minutos banwa na kaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pagbalikan naton report na Bombo Cherry Grace Antelian kag Bombo Grace Lynn Lobaton. Dahil malay manggaradon kataningan sa grasya. No, Bombo Cherry Grace Antelian and Bombo Grace Lynn Lobaton kaluoy man sining pinatay kagabi dira sa tubang sang Negros Occidental High School. Abo na ning kabuway sa nga tawo subong no, isang bala ka lang. Pagkatapos Senado, way man sa tubo ng suspetsado ang aton nga mga otoridad. Pero balikan naton diri sa palatuntunan, Bombohanay Big Time. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unara hatag! 1,000, Ika-2! 2,000, Ika-3! 3,000, Ika-4! 4,000, Ika-5! 5,000. Okay, congratulations! Ako si Idna Lumagsaw sa Talisay Sampuri. Napasalamat din ako sa mahal nga Ginoo katsitunan. Ginbuligan Manila ko. Kinanglanon ko gini sa akon. Kinanglan kada adlaw. Ang kwarta gamiton ko sa akon maintenance sa ipabulong ko sa doktor. Kung sino man dira gusto nga ako mag-insamang kamo kay base kamo man ang makadao. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa
sa red bricks gikan sa banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup.
Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads kay iban pa nga signs sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan ang pagsuksok sang bra. 10 minutos na nakaligad sa tanang alas 9 sa aga. Pabalikan na sa aton sa pagkapangalagad diri sa palatuntunan Bomboharay big time. Padayon na sa mga investigasyon na sa ngaton nga mga otoridad ang diri sa pagpatay. Isa naman naka-shooting incident kagabi dira sa Tubang mismo sa Negros Occidental High School sa Dalan Araneta. Kaluoy man nga biktima nga si Jason Romo, 26 anyos residente sa nga Purok Malipayon na barangay 35 diri sa Maya Syudad sa Bacolod. Actually ang utod niya ni ginabdak nagliga dahil samtang nga nagapulo pa munit bala sa nga bulan na sa Agosto 2. Agosto 2 sa subong way pagid ni balita kung nasa diin nato sila. Ang common, banwa, basta may pinatay, may mga riding in tandem nga mga nag-atake o kung nagsalakay, may babayi o kung nalaki man na nga ginlabayan isang sospetsado nga nag-angkasanay sa motorsiklo kalabanan sa mga previous to nga mga insidente. Ang biktima mayara sang kaso nga may kangtanan sa illegal nga droga. Tikon mga amon na nagani ginalantaw sa ngaton nga mga otoridad laban-laban gid sa tunaw. Laban-laban why gid sang may matumod nga sospetsado ang aton nga mga otoridad. Ang iloy ni Jason Romo nagpanginwala nga mayara sang bisyo. Ilabi na sa illegal nga droga ang iya nga bata. Kay tiupod man lang nga sila dira. In fact, kagabi nagsugat man lang ni si Jason sang iyang live-in partner dira sa Negros Occidental High School. Sang naglabay, ang ining sospensado, kag siya ang tiniro, wala gid natabangan. Nalabot sang Bombo News team ang pamilya, sining biktima dira sa Barangay 35, Bombo Cherry Grace Antilian. Sa report, kamin. Yes, Bombo Erlin, nagdugang sa kalisod ang ginabatsyag sang pamilya Romo kay wala pa nakita ang iya anak ginaligar nga giabdak. Giluthang naman kahapon ng isa niya nga anak. So grabe gid why gid to balita no sa una kasubo sang iloy ni Melanie Romo. So why gid to ya balita sa una to mo che? Bawarlian? Why gito yung balita sa una to, sa bata niya to nga ginabdak? Wala sa gihapon, Bawarlian, impormasyon ang nabaton ang iya nga pamilya. Oo.
So, Bomber Eileen, ginapanginwala sang Iloy nga may bisyo ini ang iyang bata o kon barkada man lang Bomber Eileen. Kay ang gaino man lang kuno ini kag sigarilyo. Okay, so bisyo nga illegal nga droga ang ginatumod. Yes, Bomber Eileen, wala kuno ini ga droga o kon ga pamaligya. Okay. So, Bomber Eileen, nabalaan ini sang pamilya nga ginluthang ini sa tubang sang eskwelahan nga Negros Occidental High School kagabi. Kay bali hindi ini sila isa ka balay, Bomber Eileen, kay gatiner ini ang iya ginikanan sa malapit sa iya nga kabuhian kundi ang pangmasura bala, Bomber Eileen. Oo. So, dito nabalaan sang iya maya nga balita nga may ginluthang sa paagi sa pagpamati sa radyo nga balita, Bomber Eileen. Okay. Amuin na nga pagbati nila sa balita, nagkadto sila dayon sa NOHS para mabalaan o kung makilalaan nga kung sino ito ang ginluthang. Amo ito nakilala nila nga si Jason Romo. Okay. Ahay. So, pero ang ining biktima, upod sila tuya sang live-in partner niya sa iya nga ginatiniran nga puloy-an. Yes, Bomber Eileen, dito sa Purok Malipayon, Barangay 35, dito sila gatiner sang iya ka live-in partner. Oo. Okay. So, masugat lang ini kuno tani, Bomber Eileen, sa iya nga ka live-in partner kay tagagabi amo ina ang routine bala niya nga tagabuhi ginasugat niya. Mhm. So, kagsuno man ganin sa Iloy, Bomber Eileen, wala gid kuno ideya nga may kaangtangan bala ang pag-abdak sa iya himata kag pagluthang. Kag wala man kuno ini kabaton sang death threat bala, Bomber Eileen. Oo, way ba nabi nakapanugid? Wala, Bomber Eileen, kay diraman ako no gatiner iya bata miski barkada kuno wala gid mga pakaisa niya lang kuno permi iya upod. Oo. Okay. So, Bomber Eileen, yari bala pamatian naton ang pahayag gikan sa Iloy ni Jason Romo, si Melanie Romo. Nay, ano ini ang pagkakilala ninyo kay Jason? Sa akong bata, wala kang kusang isabay sa iya kay kumod nga. Isaga iya ako, isag, di biyahe man ito sa tiyo iya. Kung isa wala mo sa biyahe, kung isa rin dito sa balay, magdulong sa asawang eskwela, kag magsugat. Ano ini ang obra ni Jason? Kaiyaw sa mano. Amo lang ginaya obra, ma'am? Amo na iya obra kung isa kabulig to sa amo ni Papa na pamili sa basura. So, nagpadiin sa kagihapon, ma'am? Naglakato siya sa basurahan kag nangayo sa amon bugas. Yung tagaan sa amon bugas, hindi ko na sa tiyangki. Sila ko madigamo ka na sa balay kag hindi na maglakat. Talaga ito. Kapot na rin sa balay. Kalagit na. Napuno ka siya. Tagaap sa sudaan sa magulang, kanagitan mo sa iyo dayon. Nagaling di sa kayo mabuhi ang asawa, mga alas 8:30 siguro to. Siyang gabi. Sa diin da eskwela iyang kalib-in niya na nanay? Oo. Dahil hindi sila nga sa balay. Binasugat yan niya sa ino ang asawa niya kada gabi. Alas ano na nang buwi sa iyang asawa na? Mga alas 8:30 ang buwi isang estudyante sa ino. Siya gapong ko sa sika, sa motor. Ako, wala man sa kalibutan kung ano matabo sa iya. Wala man ini siya na kontra? Wala. Ano sa pananaw ninyo na ang motibo sa paglutang sa inyong mata? Amo na galing pamangkot man kami kung maagin mo ng bata. Okay, wala man kami isang nabalaan kung may kontra ang bata ko. Ato kami sa bas... Dito kami gatulog sa umay na sa basurahan kay sa tunga time siling kumapaway ko nagpa-indiksyon ko sa akong lang yung kagatsang ito. Nabalitaan sang bala ko kay kapamati sa radyo kada gabi igid siya sa balita. Nabatian niya sa radyo kagabi kagipukaw niya kung kagabiyahe man yung nablos ko ang bata ko dire-dire mabiyahe sa motor. Pag ang motor na tapo na puli kami kanti
Nakakakba ko na sa amon bata, nagaginawa pa. Pag-abot ko na mo sa ospital, wasak na gali ang ulo ng bata ko, gagawa ng utok sa bata ko. Gayo ko sa mga doktor ng buligan, makamitalig na makasibay bata ako. Kung nagambal ang doktor, imo ko naman na pero wala kami sa maibot mong nga gagawa ng utok sa bata mo. So sa Matyagan, yun ay may kaangtangan ini ang pag-abdak kay Shimin kag sa pagluthang kay Jason ay. Wala lang kong ideya kung may hindi malang may angot pa sa nadula kong bata. Basta nga ako na ginapangayo na matagaan ng justisya ang bata ko. Kung sino mo nagtiro sa bata ko, kabay pa nga kung sinsiyahon mas kamay. Wala ang kamunay nga makabalik diri si Shimin. Galaong kami nga buhay lang nga ako na nakamakapuuli di sa amon sa maliwasay. Kaya wala man kami ipabatsag sa amon na nakamadula. Agapangayo, makubulig sa mga polisan, kabay pabuligan kami. Kag sa kay mayor nga mapalubungan na amon sa itsakto nga amon bata. Kaya wala di kami sa mga kwarta, bigado kami. Before matabo, ninay nakabaton sa death threat ini si Jason ay. Wala man. Kaya kada magkanto na to sa sampo sa basurahan, magpuli, may imos na sa dahil digamo, kagdungan na sa niya asawa kaon. Wala man ini siya na bisyo. Wala. Gaya niyo man kami sa kagya-sigarilyo kung may kwarta. Kung wala, kapanghayo mo lang sa ipapaya. Barkada yan ay. Wala man yung barkada, kaya gari man sa mga pakaisaya, off the night sila. Among mga dipende ang iyapon, kaya mga pakaisa nga dali mag-inum-inum diri, magluwas, wala na. So may ideya ka mo na kung sino ni ang naghimo sa iya? Wala kami ideya kung sino man naghimo, sino ang amo lang din ang pangayo, nga kabay pang matagaan ng isya, ang dula ko nga bata. Ang amo lang ang pangayo, bulid sa mga opisya, nga kabay pa, nga mapalbong na mo ang bata, kaya kami, bigado kami, wala kami isang mahimo. Nay, pila sila ka mag-utod, Nay? Anong may sila kumakuha? Kapila ni si Jason. Hindi ka apat ni sa balak. Oo. Nambal mo lang sa mga wala pa makita ang manghudya. Ang lang na tusig na kundi balik mo ang manghudya. Mindala. Galibog mo lang laod lang samtang galakat ko kung galibog. Kung isa ay isda, kundi kong gasutot para makabati-bati mo lang ko sa istorya. Kung bala may nasagap sila nga bata o ano kabutang kaya nga amon nga kung gipatay sila nakita na mo galing kayo tiya mo nagalit ng balkong wala pa makita ang isa ko kabata ang isa ay nadula na kaya mo nang hindi manahon mabato kung wala kami may mo kaya tiara naman na sa di anong pananaman kaya di naman magbalik ang kabuwit sa akong bata. Ang ako lang dyan matagaan sa justisya. Kakabay pa nga ang naging sa bata ko kung siya man sa. Sa pananaw nyo, Nay, isa lang ni Nay ang sa likod sa pagluthang kay Jason kag pag-abdak kay Shimin. Wala ko ideya. Ang iya ding live-in partner, asawa, dugay na sila. Nalima na sila kabulan, kaya kabuso na sa 4 kabulan. 4 ka bulan. Dugay naman sila. Pero wala di kay star. Diri gatulog. At di ka tulog. Diri kay Hindi star. sa mga iya nga live-in. Ato sa 16. Ato sa 16. Kaya sugat sa kagabi sa mga Iloy sa ospital. Kaya tinikulbaan man ang Iloy. Kaya nagayo sila nga dalawang nanay nila kila bata. Legal man na sila, Nay. Pila na ning live-in partner ni... Bata pa ning live-in partner niya. Wala na ko niya kung 17 o 16 nito. Mga pagdanay. Wala man kaya nga sila Iloy, migay man kami. Dili man din sila kakanto pero may sa balay. Kung sila nga may kontratong bata ko sa ila lugar, wala man. Kaya pero may mga kantong bata ko sa ila balay. Ang artis na tabo ni nga nakapangayo ito sa samot ng pagkaon. Kambagi ko nga mapublik sa balay madigamo. Pag magpahuway, di wala masagaling lisensya sa magulang nga malakas lang itagaan mo lang sa pagkaon. Ang pagkaon, yung butan na sa lamesa, kagadungan na ina sila kaon magpuli. Sa imo, may hari ka na sa bisyo, imo ba? Ay man sa gabisyo. Gainom ni siya. Kasi garilyo. About sa ibang pangabagay? Luay. Wala naman.
Boy. Like ang pag-engage illegal drugs. Boy. Okay, Bamucheng. Yes, Bombo Erlien. Sinong nagabusong sang 4 months ang live-in niya? Yes, Bombo Erlien. Busong sang 4 months iyang ka-live-in partner. Mo gali. Yes, Di kaluoy man Bombo sila Erlien. man. Bombo Erlien? Kaluoy man sila. Gani, Bombo Erlien. So, Pero sobrang wala bata sa pa niya, barangay di ba? Minor pang iyang live-in partner. Suno sa iya mga utod dala sa ni Jason Bomberlin, 19 years old ko na ini siya Bomberlin. Okay. So, dahil mo na to, nagdoble ganing kalisod nila. Kaya atong utod niya to, why gito sila balita? Kung buhay pa to, kung pinatay, o kung di na to subong niya nga buho. Yes, Bomberlin, wala sila Japon idea. So, galaom di Japon ang pamilya nga tani ko no buhi lang. Okay, sige, kaya check ako kaya Bombo Gracelyn ang investigasyon sa nga to ng mga otoridad dira sa police station na 1. Bombo Che, thank you, Ged. Yes, Bomberlin, ini ang balita gikan sa patrol. Ako si Bombo Cherry Grace Andilian para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta sa radyo, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace Antelian. Ati nintindihan tayo tagid ng Balansyago sa isa ka ilo ya daw sa balang subong duha na kabata niya way gidya sang balita pamanto sa una kun sa diin nato kay ginabdak nagligad samtang nagapulo pa munit Agosto 2 makaligad ang masolo-sobra lang gid sa kabulan pinatay naman ang isa niya kabata aba ni si Jason Romo kagabi dira sa tupad sa tubang lang gid sa Negros Occidental High School sa dalan na Araneta. Meron na subong sa person of interest sa diri Banwa ang Bacolod Police Station 1 headed by Police Major Ramila Zarona kung sino ang gining nagapataya sa kaya Romo and dugang kadaring background sa sining biktima Banwa nga pinatay sang mga sospetsado nga samtang ini siya nagapungko sa sining tricycle. In fact, makita ninyo dira sa litrato, syempre kung tiniro ka kag patay ka na, it's either naduga kupo kabla sa imo motorsiklo or nahulog agad siya. Tinahulog ang nga biktima sa sining tricycle kagabi sa tiniro dira sa may atubang sa Negros Occidental High School. Nagasakay sa motorsiklo again ang mga sospetsado o ang sospetsado wala ni sang plate number kag gintiro niya sa ulo ang ining biktima amo na nga siya ang dead on the spot. Subong siling diri sang hepe or station commander sa police station 1 meron na sila sang ginakonsiderar nga tawo nga muni ang responsable sa pagpatay kay Jason Romo. Sa piyak kalinya, Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Come in. Marlene, may aran sang person of interest sa pagluthang sining biktima nga si Jason Romo kagabi dito sa tubangan sa Negros Occidental High School, no? Sa Araneta Street, Barangay 36 Bacolod City. Hindi man lang malayo sa Barangay 35 sa nag-star ang biktima. Suno kay Police Major Ramel Saron ang station commander sa Bacolod City Police Station 1 nga ining biktima pa Merling 1 week ago mayara ni siya sang nakaaway. Suno sa information na nakuha man sa iyang utod, no? Pero regarding sa ina nga away kung ano man nga klase sang grudge kay old grudge ko, no, Bombo Erlin, wala pa natumod kung ano to, kung babayi o kung sa iya sa ning obra o blanco patadera kag ang iya si ni Bombo Erlin Igo sa agtang gid, no, isa lang ka tiro, so ginaaligar ini lapit gid siya kagin katuan gid siya mo. Yes, in katuan gid siya sa palapit kagin tiro, no? Kag di according sa electo kanina kita ato kanang utok ya. So amo na nga nagaano naman sila nga patay gid ang biktima, nagaom naman. So Marlene, ang iya sining
or na-recover sa area sa crime scene. Isa lang gid ka basiyo sang 9mm caliber o kung ginaaligar nga 9mm caliber. Kag ang area may ara man sang CCTV, nantawan pa to karon kung klaro to ang kuha kay tuod may ara to CCTV pero hindi man klaro gani ang mga kuha dinhi. Kag regarding naman sa information kung ini siya nagagamit sa illegal na droga kung gabaligya, wala pa Bomberlin sang any record no nga makahambal nga siya nagagamit o kung nagabaligya, pero suno sa information nga nakuha man sang investigator sang Police Station 1 nga si Jason Romo Bomberlin, gingkwa man no sa mga information according man sa mga tao bala malapit sa area o kung nakakilala sa iya, nagdasuyop ina siya ko no pero wala nagabaligya. Okay. Yes. Kag ini ginkuan taman kung may kaangtanan bala sa pagkadula sang iya sini nga panghod nga si Shimen Romo sang August 2, 2022 ginasudyuhan ta na subong kung may ara man gid no sang mga relation bala or connection no nga Amo pa na makabulik yung palaligban na subong kung di na to siya yabang mo Grace. wala gid Bomberlin sang update kay hambal sa aton sang hepe sang Occupation Commander sang Decision 1 ni Police Major Ramel Sarona nga wala man bisang pamatuod nga ini sila nga duwa kay duhato mo isa ni sa mga ginabdak utod or manghod ni Jason Romo nga si Shimen Romo, wala man sa pamatuod nga ginabdak ni sila, but negative sa gihapon wala ka puli no gati ginasunod man ni sa gihapon wala lang galing sa ang development sa Bomberlin kung ginabdak man gid o kung naglakat lang niya nga wala lang ya binag lisensya, nag-upod lang di sa amo to nga tawo or mga tawo nga nagkuha sila or naghagad sila sa ara sila sa baybay. Oo, kay man hindi man to sila magupod kundi nila kilala, correct? Yes. Nagupod sila ya mo, why sila ya siling yang ginabdak gid bala yang perasahan? Amo lang nagaling kay bisan ng pamilya lang kugid Bomberlin kung sa diining yung kantuan no sa nga bata na si Shimen kag subong amo pa na taga ibog man ang ulo kung ano ang motibo sini sa pagpatay sa biktima no sa pamilya na, pero ining person of interest ang ginahambal sa aton nga ining lalaki ang taga-dira man lang kuno taga barangay 35 man kay ang iya sini nga last nga direction Bomberlin padulong dira sa barangay 35 no atong nagtiro bala studyuhan pa kung ining nagtiro pag ang person of interest isa lang ka tawo kay isa man lang ni katawo according sa mga naka-witness sa area sa shooting incident kagabi. Okay. Bomberlin, pamatian tayong pahayag ni Police Major Ramel Sarona. Bali, kasabay isang gidala siya sa regional hospital. Declare siya ito magiging arrival. Oo. Then sa investigations namon, nakatuto kami karon sa may information kami na baton nga mga 1 week ago may nakaaway ni siya. Yes, amo na ang gisundan karon sa among investigasyon kung sino to ang persona nga iya nakaaway. Kag tuaw naman ang mga statement sa mga witnesses nga ato to sa crime scene para at least matibing to sa iya utod dahil sa kay balo kung ano gid ang gintunaan pag utod mismo. Sa utod mismo. So may ara na kamo na person of interest, sir. May ara na kami nga ginsundan. Pila ka bilog? Isa man lang kay isa man to kin-mention sang Ining person of interest, sir, malapit lang sa area kung sa diin nag-i-star ang biktima. Yes. Malapit lang. Okay, isa lang ka lugar. Isa lang sila ka lugar. Oo. So, regarding sir sa mga pag-dig up ng information, kung may kaangtanan, gigman sa illegal. Bali, record checking pa naman siya kung may report ba nga kay gagamit siya sa illegal nga droga. Okay po, sir. Bis man sa mga kilala niya man. Gagamit lang, wala gabaligya. Wala. Oo, may sa pagkadula man sa iya utod last August 2, 2022. Amo pa na ang ginibestigaran man namon.
tanan nga posibleng nga motibo among gininvestigaran para at least ma-resolbar na mo ang incident sa pagtiro patay sa iya. Na-determine sir kung ano na nga armas bang luthang ang gamit. Bali, ang na-recover kagabi sa forensic unit naton sa Sugo, isa ka alleged caliber 9mm nga basyo. Okay. Sa diin nga bahin sa ulo, sir? Diri sa may, giniya, sa may temple mas, may agtang giniya. Oo. Sa abstangge. Oo. So, other than that, wala naman siya igo ang iba, no? Isa man lang. Wala kay isa man lang to ka lupo kay amo isa. So, may CCTV sa area? Ito, ipaningwa ko naman nga nakakuha. Sir? Bali, sa Station 1, res asyo, naitabo itong insidente, ato man itong kay nakamotor ang suspect, 35. Isa lang no. Updates na sa isa pa dito nga dula. Kapag kami informasyon nga nakuha or na gather na nga nagapamatuod nga kuha siya o naabdak sa kung sino itong mga persona nga ga-abduct sa iya. Okay. Sige, sir. May dugan ka pa, sir? Wala. Okay. Major, thank you, Gid. Okay, Bamo Grace. So, lapit man lang kabaya pa nga may matumulig man ang ato sa mga otoridad kay manti safe gyud man niya magambal meron na person of interest mo. Yes. Though hindi gani galing mo Marlene matanda ni nagtiro sa iya. Ang panawagan siya. Kaya kung matanda ni, sige ni drive, tiro niya lang mo. Isa lang sa ti. Di ba si kilalahay giman sila? Abi niya guro ya kon istoryahon lang siya bala kon nano dira. Yes. Kaya wala man sa kapangaman. No, kag isa pa may motor, no? Naglakad kita yon. Okay. Sige, Mamo Grace. Thank you, Gid. Yes, po Marlene, naman ang balita nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace in Labaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace din na Labaton. Ginato na dira sa Bacolod Police Station na ang ining pagsolbara sang kaso nga pagpataya kay Jason Romo sang barangay 35 kagabi dira sa may atubang sang Negros Occidental High School. 49 minutos sa Banwa na kaligad sa taknang alas 9 sa aga. Kolabos na ang aton nga tiyampo. Dari sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita. Bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udo. There's Christmas in the air. You can feel it everywhere. 100 days to go before Christmas. Isa na gid lamang nga banwa kagatos kadlaw. 100 días ang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Sige, hope na kita buwas sa moman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva, Señor Santo Niño! Viva! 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 Viva, Señor! Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang hatag! 100. Ikaduha! 200. Ikatatlo! 300. Ikaapat! 400.
Ikalima nga hatag. 500. Ako si Elsie Aquidado, nag-star sa Purok na Nami, Sumag. Ako nakadaog sa Bumbo Radio sa 500, kaskag items nga 500. Ako nagpasalamat ged sa Inhan Swerte Palingke sa Bumbo Radio. Kamo gina-invite ko ged sa pag-intraman kay ang Bumbo Radio para sa tanan. Bakal ko sa mga kinanglanon sa akon mga apo kagkabataan. Basta Radio Bumbo, number 1. It's Star FM. It's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka parit sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,